Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Isibo na ang orasan sa inyo sa Marino, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:56 sa liwat mayong hapon, Bacolod. Mayong hapon, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton siling mga suki katag palamati sa tabok man sa kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan Antique, part sang Palawan, part sa Masbate, sa Kutob, Maulabutan sa aton sili broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome naman sa inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, Petsa 28. Sabado naman nga edisyon sa inyo sili nga palatuntunan sa kinanda, liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantanan lokal buwas, una na mabatayan diri sa papakalagad sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Katimbang sa sininga palatuntunan ng aton sininga Patrol 2 Crosswind Patrol, nagalambiyong na sa pinakabahin sa Metro Bacolod, liwat naton nga bantayan kag himulsuhan. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado nga edisyon sang sining palatuntunan, upod nato ng Puwersa Aksyon Dale Salazar, back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinovea. Tag sa Sabado nga palatuntunan Aksyon Report Afternoon Edition. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Update niyo ako sa nabilin Isak Oras. 2 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Maayo subong ang lakat sang panahon, mabulubugnaw ang tiyempo, pero may bes kung isa ka paang man. Do ka klaro sang aton kalangitan. Diri sa may nabukid nga porsyon, may gamay nga paggulugalom. Sa downtown, naglibot kubla. Ulo temprano, pakinaling ko di sa studio. Libot-libot ko da sa downtown, ko nahidla mong kubla. Lakat ko lang. Katawha isang downtown. Lakton ko da sa may kwadraho. Lapos to sa plaza. Kadto ko to sa suki kung Muslim nga may DVD.
Pero ang downtown, kung tao, yun, ti damo, gid. Pero kung sa lakyan, medyo laka-laka. Pero tao, sa downtown, daw ay gahumas. May man kay gasok-sok man sila face mask, ah. Kung magsulod ka sa mga malls, sa mga establishmento commercial, okay mo na mag-face mask ka. Pero kung sa ginapakitaan ka, gid face shield. Ginakuhaan ka man temperature. Ginapapiswitan sa alkohol ang kamot mo. Tumayo, no? Amo na nga ti hindi man malipod. Doon nag-nubo-nugo ginman ang turnout sa COVID-19 diri sa Bacolod. Kita mo si Mayor Jerry Treñas nagsiling gid gani nga sundon ta ginahimo bisang Bacolod. Kaya doon nakitaan man ni Mayor Jerry Treñas sa Iloilo nga kadako sang pagnubo sang COVID cases diri sa Bacolod. Yang Iloilo province, ang Iloilo City, gatimbuok lang nagatimbuok. Di sila ni Mayor Jerry Treñas, nasundon tabi ang estilo sang Bacolod para nga magnubo-nubo man tadi. Bot silingon, konforme ang LGU sang Iloilo sa mga patakaran nga ginahimo diriya sang aton LGU sa Bacolod ni Mayor Bing Lunardia. Kita mo daw sundon gid sang Iloilo City ang ginahimo sang Bacolod City mo. Di matuod man kung hindi pag himuon inisyatibo sa mga LGU ang problema sa pagsaka sa COVID-19. Sila mismo masakripisyo man. Sila mismo masupler man. Hindi lang LGU, pati tao eh. Iti ipatuman gidya ang instrikto nga health protocol kung natanaw sang national IATF nga nagasaka ang hilanat sang COVID cases sa mga banwa kag syudad. Iti siyempre i-level up man ang kwan ang status ang quarantine. Mas instrikto nga ipatuman. Apektado tao da. Siningon nakitaan sang Iloilo City kung paano yan panubo kung paano nahandol sang Bacolod City official ang pagnubo sang cases sang COVID-19 diri sa Bacolod, same man sa probinsya sang Negros Occidental. Tiin nila nga adlaw 19,444 ang bag-o nga kaso nga na-record sinigid lamang adlaw Sabado sa bilog nga Pilipinas 19,444 almost 20,000 ang nagdugang nga mga biktima sang COVID-19 inilang adlaw sa bilog nga Pilipinas. Puro Diyos, puro santo. Doon nagataas sila nataw. Kibot ka lang ni Dason Bula, basi mapatak na siya sa 2 milyones. Kag hindi ginamalayo, kung adlaw-adlaw po nga figure, tag sobra 10 mil, tag lalapit 20 mil, sigurado ko, mahamboy gini siya sa 2 milyones. Yamak muna, no? Grabe gidyang kwan, grabe gidyang halit sa pandemic. Tanan halitan niya gid. Waay siya sang wala ginhalitan. Almost tanan halitan niya gid. Didugangan pa ni sang katagoytoy man nga mga pura lang sa Mayo, no? Kaya hindi may kay tanang. May mataga-generalize. Mga pagpalakat kung isa sang National Inter-Agency Task Force. Kasi ito hindi man ibinsindihan mo. Same man ang Department of Health. Si Secretary Duki, dugahan na nga mag-resign sa pwesto yaw. Silinganin niya tapusong ko na lang yung investigasyon sa COA. Ma-resign ko. Sumabat si Senator Bongo. Nyati kung isakripisyo mo, mas mayo nga mag-resign ka eh. Grabe, no? Amuni nga daw hindi ba insindihan. Kaligiting ilaya gina-iskuher ang ilaya ti.
Kung paano sila makaganit mo. Sabi kung paano sila makaginansya, bla. Amak mo na, no? Mo ginang pinakasakit sa tanan, gid. Kita mo, in spite sining releasing sang benepisyo sa ato mga frontliners, but yet though, may plano sila nga ituloy nila yung ang mas aksyon. Iti kulang-kulang may mga kulang pa nga wala matag sa mga frontliners nato nga mga benepisyo. Hindi ko ginatutuka lang abi ni isang DOH. Kag ipahiga nila na yan kung paano sila makaginansya, tagaan nila na isang tsimpo kag pagtamod dining mga benepisyo sa frontliners. Bagay tayo problema niya. Sa totoo na natribukaho lang niyang party sa amo ning problema kay ti nagwa pa sa record sang kuwa mo nga na-mishandle ang budget ka nabilin nga Paul Pilato almost 62 billion or 6 billion. Tamak mo na. Proyek ang mga benepisyo para sa aton nga mga frontliners ya waya mahatag mayo. Maginatag sila pero do pakonswelo lang lang. Pero the rest nga benepisyo doon di pa nila mahatag. Tamo na sila sa mga frontliners iban, idayon tani ang aton mas rally, mas aksyon. Ipabatsyag tayo sa gobyerno nga. Amon giman ito o obligasyon. Pero may moral man nga obligasyon o the other hand, ang aton gobyerno, sa gamay lang kakonswelo di bubo. Tamo na mga benepisyo nga gagmay lang na o. Iatag sa mga frontliners kasi sila na yung baka-baka nagapalaton sang COVID para lang ma-serbisyuhan ang mga tao nga dapat ka-serbisyuhan. Ay, oo. Kaya mo na nga kita diriya, balik ta sa Bacolod kag sa Negros, mo na nga isustain talang gyapon niya. Ang natawag health protocol. Amo lang yung ato niya pang bato. Plus, kung may ara nga bilabol nga bakuna, magpabakuna na, hindi ko mo magpili sa bakuna ay. Yung mga tao, gyapon niya nga pislian sa bakuna, no? Mangita, ganyan bala sang wala. Ang ara lang bala. Anong budlay kung kaisa, kay may mga tao, yung ito ka, pati sa pagbakuna, ginapili pa nila ya. Hindi sila sa sinuba, kay gusto nilang moderna. Ay, nano nga mga tao ni nga. Kay waay, ang ara lang. Hindi na mangita ka mo sa iban. Mga tao ni kusa daw kabudla, ispilingon. Mga mo na yung batasan nyo. Way ka mo yung sinsus pangabuhi nyo. Kaya ka mo mismo do kapisilian sa inyo. Way isang tao maghalubilos nyo kung na mo na yung batasan nyo nga kapisilian sa inyo. Kung ka pagkapisilian nyo kapag ka-instricto nyo, do way mas lugar blau. Sipa bla. Bakuna, naging nga bakuna na. Mapili pa kamuya. Ay kabudlay may nga sitwasyon. Kaya muna kita diri sa Bacolod sa Negros, sustain lang health protocol. Pag may bakuna, magpabakuna gid. Hindi na ka mo magduwa-duwa pa. Kaya nga aton nga mga LGU nagahimo man sa ila sini kagulingon nga resetibo para lang mabakunahan ang ilang mga constituent. Karon kay may ara na bakuna, do naga-indi-indi pa kamo, do nagapili pa kamo ya. Magpahuway na kamos banga ka magpalumot. Siganan ka nga mabot ang simpo nga matak-an ng gobyerno. Nga way ka mo yung nagpabakuna, in spite nga may available nga bakuna. Plakad lang ang gobyerno, matak-an sa inyo. Mampan ng gobyerno nga hindi ka mo magwa-guwas balay nyo ha. Pag hindi ka mo fully vaccinated ha. Pag wala ka mo bakuna, hindi ka mo magwas balay nyo. Ano mo man lang na ang drastic mahimo sa gobyerno nga ang tao magtuman sa gina pangabay sa atong gobyerno, imuon sa gobyerno eh. Ibatsa ko to kamo pa yung gobyerno. Ang gobyerno nagigapalapit sa inyo. Kag nagatanay nga uwari ng bakuna nyo, pabakuna na kamo. Pero mapili pa kamo yung mapisli pa kamo yung sa bakuna. Ang iba hindi pa man babakuna kay silila pa si papatay ta. Ayati mga pangabuhoy ni nga. Tama na kung kisa ang gobyerno, hindi naman ko sa mabasol ni kay kasi may mga drastic actions lang nga ginahimo nga kontra sa kinamatarong sa isa ka tawo.
Kung na mo lang yung pamaging magpati sila, why not? Buto lang hamba ni Presidente Duterte, bla? Naman ni Guro, wala mabakunahan, fully vaccinated, Guro. Hindi pa pag-ounce balay nila. Kaya ginaduloon naging sa barangay nila ang bakuna, hindi pa mababakuna. Yabi. Ano ka mo yan mag-gobyerno? Budlay man na siya nga, ara na ginang bakuna, mapili pa ka mo. Tapos lain-lain pa yung mga interpretasyon yung sa kadugayon na nga madwa na katkatuig kita sinisang problema niyo, sobra na. Pangalag-ag pa kamo nyo sa ikayong lawas nyo. Tapos kung matapikan nga mo COVID, ibasol sa gobyerno. Kaya mo na resulta sa kapakatig-a bagol nyo, hindi may kitanan. Wala na nag-generalize diya. May mga tao dyan po nga budlay ispilingon, kabudlay pa intsindihon. Kaya may ilay sila kalibutan. Kung magkamuka muna, respetuhon nato na respetuhon na sa gobyerno ang inyong tindog. Kung di mo babakuna, way may mo ang gobyerno Kung anong matabo sa inyo, hindi nyo pagbasol sa gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Kung may dapat nga basolon, inyo, kaugalingon. Kaya amoy na ang resulta, kaginansa nyo, sa pagkaritubada, kagritubado nyo, tig-abagol. Ayos! Kung si Inday Blasa pa niya, may nga po na aksyon ni Rick, hadlock sila magsumbi. Hadlock sila magsumbi. Ay, kabudlay nga sitwasyon, no? May nga po dala kay Mililio Ligo sa Bani Cafe sa Tango ba? Ka-monitor gisaw. Sila ni Raul Mandin. Aksyon Radio Philippines Standard Time para 5:11 na. Ano mga balita nga ba tayo duduga? Report ni Aksyon Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Balasang balita manggikan sa New Government Center. Dalon ni Aksyon tayo po ng 24/7 vaccination drive. Sang syudad hindi pagamiton nga rason agon makagwa sa tion sang curfew suno kay Vice Mayor El Cid Familiaran. Ang balita sa national pagpatigayon sang pilot face-to-face classes nagaulat lamang sang panugot ti Presidente Duterte. Inibla, hindi mo nibla konforme mo ning gasaka ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, bro. Ang ilay mga face-to-face classes gyapon niya. Daya mo ko ni mga taga DepEd bla mo. Secretary Lola Briones. Abi, kuan man abi ay gamay man nga pasunaid bi. Ala tagin na kalagas ang face-to-face classes nga po pwedeng problema sa mga ginatubang sa gobyerno taho. Okay mo na tani, galigati hindi pa ni chimpo, hindi pa ni dapat subong. Some other times balaw, si Secretary Briones ni dayamang kunibla mo. Presidente Duterte kang Chinese President kung ang Presidente sa China gintalakay ang vaccine development kag production sa panahon sa COVID-19 pandemic. PNP Chief nagmando sa investigasyon sa ganigar pangilkil sang pulis sa checkpoints Pasay to. Ini damo naman ni makalabaldas ni bro. Waserte makakasa naman ni matsapa kag maubahan naman ni sang kwan sang ginatawag nga uniforme. Isipa bala mo ning pandemic, pulis ka pa imo mangilkil kay mo ning mga tao ni tig-abagol gini mo. Ang katawhay nga trabaho pabudlayan pa. Nga sinintimos mga nila maginansa mo sa pulo pangilkil da. Pulis kay mo mangilkil ka. Na, ano mga klase utok? Doble na ka na sweldo niya, mahilkil pa ka mo? Ikaw ako na kailasar niyo. Kung mapabato, at nga may harak ibang pulis, Pasay nga nagapangilkil. Kakaso na nga sa serbisyo ni. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi na pag-iipagi sa due process. Ang mo nagyapon. Huwag yung usar utok nila, no? Muning ang sweldo nila nga doble na mga lupulo pangilkil pang ilay nga. Kunik mo sa may bisyo ka mo. Balo ka sa prangkana yung istorya, ang pulis ka pangilkil mo lang na kung may bisyo. Di ka balo ng pulis kung anong bisyo kung nga pangilkil siya.
Huwag taga-generalize, ha? May mga pulis nga mayo. May mga pulis. Ini mga pulis nga pangilkil. Lisipon na sa tudlo. Kung nablang huwag yung garantaw sa ilab lang trabaho. Huwag depensa bala sang ila kagalingon. I mean, ang epekto sang pagpangilkil nila, kung ano ang epekto sa ila sini nga trabaho, sa ila pamilya. Kadulaan kada karon obra karon. Ano ipadada mo sa pamilya mo? Mangin illegalista ka nga pulis kung magwa ka na sa serbisyo, kaya imo obra pangilkil lang. Muna siya mga kapigado, kabudlay sang obra, karon kami obra ka na daw, kaayo pa sang obra mo. Doble pa o sildo mo. Tinuntuhan mo pa? Ay na, naman klase. Pagpabakuna sa Moderna vaccine sa Pilipinas, magapadayon suno sa Department of Health. Lalamang ini sa mga balita sa nasyonal, dulod-dalag ko ng mga information. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:15 na. Check tayo nga ito sa mga patrol to, nga ito sa mga crosswind patrol. Kamusta hon tanay si Aksyon Dale? Sana all ang tsimpo nga panahon daw mayugid. Ibalong tabi ang trapiko sa Bacolod. Kaya na pag kadtok tas downtown, daw tawhay mo. Kasi subong gutok na kay tihapon na niyo. Kahingagaw na kung iban mapuli. Ay iban tingingagaw pa ng bakal sudan mo. Pag hingagaw puli para nga isudan nila panyapon. Ang taon-taon to blood o. Huwag ka malang tao da. Gabaha tao sa downtown. Ari si Aksyon Dale Salazar sa patrol, traffic situation. Dale, may hapon. Dale? Oh. Do ka layo sa signal mo ako? Din ka sa kwan? Kita dari aksyon ko, kaya ari ka dari sa buong samay, hayasan nga downtown. Kaya okay di ang signal kaya nag-auto-auto daw. Pero rekta-rekta nga ito sa nga pag-text ang situation na kay traffic report, subong nga Sabado sang hapon. Kaya na naman sa mga sinerik nga jutay para sa lakyan, subong nga nagamatamat na damo ang volume. Nagamatamat sa ka-sinerik magluwas sa mga PUJ, no? Or mga di pasahay nga sa lakyan. Subong mga privado diri sa may downtown area, nagamatamad damo. Kay subong nagapila sa mga ATM. Oh, happy payday no? Sa mga sa bago kahapon. Happy payday sa bago ulit na sulduhan niya eh. Oh, subong iban. Ang iban ga hinunod ng sildo. Oh, kahapon ang iban subong ubos na. Ubos na. Gusto lang pumayad sa mga loan. Subong yung iba na delay siguro yung lasing nga sweldo kaya may andali natin sa mga ATM dito sa may downtown area. Damo-damo ang nagapila sa buong aksyon na Erika. Kadati, ang manimit na dili ka mga bangko aksyon Erika kung half ang imo sila nga session, di ang isa kasulod. Sa imo sila nga ATM machine, no? Sa likod mo sa mga gwardya nga nagabantay. Magluwas lang abi kung do ka open ya. Pero may mga ATM machine action na kaya kinala tayo wala magsulod sa building. I-require kaya sang full face shield, no? Sang dila ka mga bangko. So, ang tip nila is ngita ka na sa ATM card nga hindi ko na kinahanglan nga mag-sulod pa para at least hindi ko na mag-sok-sok sang face shield action Eric. Subong, ang mula subong sa ang downtown area na to, na subong Sabado sang hapon. Kag may nakita ang kita diri, may mga naga-raya-raya diri nga mga baligya tanom, no? Sa mga plantita kag plantito diri sa may along Locsin action Erika di abra occupied naman ang aton sining mga sidewalk bawod man sa mga display sa mga magagmay nga mga negosyante kag mga vendors, no? Diri sa may downtown area sa buong nga Sabado sang hapon nagpatuloy ang patrol dito sa may SM City Bacolod design sa venue action Eric para sa Big Job Weekend sa LGU sa Bacolod City. Nga subong ti dapat damo-damong ila sining mabakunahan action Eric Big Job Weekend amo yung tawag sa programa. Pero pagpadulong nato do katawhay wala na nagagino to action Eric nga daw pwede na ang walk-in. Ano na sa jail man? Same sa gihapon vaccination program sa gihapon action Eric. Ginalaw lang walk-in kisang una ang LGU wala nagakandak sang weekend nga mo nga vaccination may mga selected date ka action Erika.
pero subukan tayo may big job weekend sa SMX dahil sa may SM City Bacolod kay dito sa may Ayala Mall. Pagpadulong to kapatid mo siya to katawa kay Aksyon Eric. May pila lang to kayo na kamakadura natin nga last minute lang nagkagputi manog sila niya kasi wala na sila accommodate kaya advisean sila nga buwas sila balika kaya sa second day merapat sa second day sa big job weekend buwas nga dlaw sin sa gihapon sa may SM sa Ayala Mall Functionary kamo na siya no ginaalaw ang walk-in ay hindi natuman kadamo o hindi nagusto ang mga tao bisan allowed ng walk-in kun A1, A2, A3, A4 or party girls na indigent population action na Eric kamo rin daw dasigay kung action Eric ang pagbakuna diri sa may syudad sa Bacolod tiyam na bisan may walk-in organized sa gihapon meron sang system action Eric para sa mga residents ng Bacolod City na luyag mag-avail sang libre no nga COVID-19 vaccine. Long weekend para sa mga kauturan natin action Eric kay sa Lunes holiday. Holiday ti subong iban na nagaplano ning mag-overnight sa mga bukid-bukid mag-camping ti sa Lunes daan ti wala sang trabaho kung nagatrabaho kaya sa gobyerno no kay weekend holiday sa Lunes nga daw action Eric ati make sure nila na kung magpadulong mo sa mga kabukiran sa iban nila nga mga tourist destination ay maintenance check ang inyong singa mga salakyan o motorsiklo at sa mga magbiyahe para safe ang inyong singa pagpadulong sa inyong singa kalatuan. Ay, by the way, pinatabi na ito sa happy birthday si Action Marnie Kirao. Ay, happy birthday kay Marnie Kirao. Happy birthday si Madam Action Marnie Kirao ang ginapalagpagpag sang tanan sa mga ulo adjustment kaginatawag sa mga advance happy birthday nila kay Action Marnie Kirao so happy kita siya kay another year para kay Action Marnie Kirao Action Erica. And congratulations sa mga nagdaog sa atong siningang final week Action Eric sa ARB Online Fun Games. Damo naman nakabenepisyo sa 500 pesos sa watawat na ni mong iban to ang plano nila ibakalas ang bugas. Nag-guest lang to sila kayo nag-joy no, sa ARB Online Fun Games. Pag next week pa, di mahatag ang ilang siningang price sa mga nagamoral sa mga nagdaog. Basi Tuesday pa, no, mahatag or mahulog, no, to remittance center yung siningang mga prices kay close to ba atong siningang admin office Action Erica. Di wala tulad ng kababa, at least sa Martes nga daw meron baka mo dira sang tigan na pakalusudaan or buligag may dira nga grocery para sa inyo sini nga pamilya. Then good news to Action Erica, di ko gani last day na to kagina ang online fun games. Yun extended na Magbanua, extended ang online fun games sa mga bantayan sa mga action natin kung when ang schedule sa online fun games natin, no, kaya dapat supposed to be to end. So doon siya ma-end galing tiyan mo na ang good news rin niyang bal ni Station Manager Magbanua na i-extend masigig-sige actually kang atong sining online fun games. Dako pang tsansa sa iba nga wala. Dako pa. Ang iba na nag-ako mo wala nga late ang ila sining mga sabat insakto man pero wala ka kapilian o wala ka kapin. Ang ila sining komentar o sakto sabat actionary. Kapag hindi lang magkawadan pa daas kaya iban nga tiko nagdaog ka ng mga previews natin yung mga online games ang ginalaw nga mag-join actionary kaya hatag naman sa iban para at least sila lang mabalahan natin sining mga winners hindi lang pare-parehas amo na balantayan nila ang schedule sa aton sining extended nga online fun games dili lang sa ARB para sunod sa Jackson Derek kang paghatag man sang 500 pesos pero Action Eric sa mga stop winners natin kay yung iba nag-inquire diri kung natawagan sila kung sa stop nakasabat ba sing sakto pero wait sa inasin nga premyo. So hulatan nila ang mensahe sa Action Radio Bacolod kay ang birthday girl natin nga si Action Mariani Anquirao siya na ang sender no sang 500 pesos para sa Palawan correct. Kaya iba nag-inquire diri kung when kung paano nila mag-claim ang ila sininga pa premyo Action na Eric. Natulatan nila. Yes, no, kay batiba mala kinanglan man. Ay importante dira mo, lahat kay matutagod Natupa gina ya.
mulat na lang. Hindi niya Hindi niya bugos. Hindi niya bugos. Hindi niya scam. Hindi niya scam, correct Aksyon Eric, no? Hindi niya scam, Wala tayo lang, top fan winners natin, congratulations man kay Kina, 4 winners ang aton sininga, top fan action, Erika. Sa buong hapon, diri sa may syudad sa Macoloti, basig-sige ang aton sininga maayo nga paniyampo action, Erika, no? Diri sa may syudad sa Macolod, Eric na diri sa buong sabay nga portion sa area sa Dalan Araneta sa may along Rizal, no? Diri sa may Rizal Elementary School. Diri sang sige-sige nga ongoing rehabilitation sang Rizal Park, no? Ari kita diri gamat-amat bugat, no? Ang lakat sa trapiko subong Sabado sang hapon, pag mula tang ibando muning schedule action, Eric, no? Every last week of the month ang schedule sa pag-grocery. Pag-grocery nga ting banay ang grocery, isa or duha ka simana or hasta naman pagka next payday. Ang mula usually ang schedule sa mga Pinoy action, Eric. Nga iba nila tingog nila schedule para at least hindi nila mag-action, Eric. Nga ma-expose sila ba sa public kay tiyan mo na bala ang risk nga maka-angkon or malatnan sang COVID-19. Di mayo man na kung may kwarta ka dira, di mayo nga tingbay na ng pang-grocery nila ang mga dilata, ang mga basic goods or necessities or kinanglanan yung titingba nyo para at least less ang exposure sa public. Kag family bubble kamo dira, no? Tang iban sining weekend action, Eric, may mga panugya ng mga city officials naton like si Gov Lacson, like subong long weekend on Monday holiday. Panugya diri sang gobernador, mas may mga kung hindi mo lang importante, pabiling ka mo sa inyo sining balay action, Erica. Pero mo na blating iban, hindi maligawan, kung may mga kahiwatan, like mga birthday, mga anniversary, may mga getaway action, Eric, hindi kaya maligawan ng Pinoy, sige-sige niya. Kasi importante na tali nga kung fully vaccinated na ang aton sining mga kauturan antes nga lagaw action, Erica. Dito sa may SM City Bacolod, kalabay kayo na itong patrol mera dito sang photo exhibit, no? Makitaan dito action, Erica, ang mga daan, bilang ang mga building sang tupa sa ubuhi pang aton sining mga lulo kag kaluluhan action, Erica. Makitaan dito ang mga daan, yung mga building, first time ko makitaan nga ang sa downtown ni Action, Eric, nga na building nga hasta sa buong ara sa Gapon nag-exist. Subong iyan ka PNB, no? Makita natin ang mga old photos sa mga building ng syudad sa Makati na sumakapit dahil sila. Iyang even ang San Sebastian Cathedral, ang mga sa muna San Sebastian Cathedral, subong nagatindog sa gihapon ng syuneri. Kasi sila pa building, no? Dili sa may syudad sa Bacolod, may dito sang sa mga people, Eric, na earlier man magbaluhan ko ang mga itsura sa mga building before, itsura sa mga dalanon before, ikumpara mo subong diri sa mga sa Okay. Yeah. Sa mga reduction, Eric. So, patrol, subong sa mga reduction, Eric, hopefully, magsige-sige lang maayon natin nga paniyam subong nga Saturday. So mga action natin yung nagpapangitan sang vitamin C ang KBC Plaza mo yun nga itong sininga gina-recommend sa inyo pagkadang KBC Plaza. Nagpapang ibababitibang nga vitamin C bago sa ingredients kan super powerful herbal plants na road tips of moringa. Ang road tips mayarat ang antaran sa ado din sa may mga heart disease, no? Kang maayo man Dito talaga una sa balita, una sa action. Tama ko action rally. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Aksyon del Salazar, Patrol 2 sa iya sining traffic report. Balikan talaga sa Aksyon del pag may time. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:28 na. May nga po nila kay paring Roger Montalbos ng Shimaros Wine Center. Ya monitor gid sa ato no. Amo man si Police Staff Sergeant Macuring and the company dira sa Police Station number 10 sa kay Police Lieutenant Trondel Tapang da. Ang ilang OIC Chief of Police da ga monitor gid sa ato sila nga pagpangalagat, no?
sakay Eliezer Likayan, kay Homa Lumina, sakay Joe Silin, Dennis Nuestro daming hapon kay Melvin Piñapilda, kay Inday Yuni Bilaong, and family dira sa Aning, sakay Sir Edwin Pinedo dira sa New Jersey, Alex Montes and Company, Martin Aliling, mayong hapon gida, kay Vicente Encarnacion Similiano, mayong hapon, Emma Alcuela Kelmstorm dira sa Sweden. Gamonitor man sila ni Materesa Hofelenya, kay Ironi Lu Del Rosario, sa mga Del Rosario family dira sa Barangay Kamindangan Sipalay, kag sa Kawayan may hapon gid, no? Kristen Minyes Villalobos sa Barangay DSB, Kent Bulacca Wanisa sa area sa Ngandumanan, Ricardo Asinsista, siling ni Sir Ricardo Asintista, good PM Aksyon Eric, aslang ko kung pwede nasubong kahiwat party, kay may gahiwat di parties tupad ko. Namon kay may catering kagamay man lang nga space. Kung nung taon ta, hindi kita na pwede mga polo party tani mag-party man sila, sila lang nga pamilya, hindi na mag-imbitar sa iban pag nila nga pamilya. Hindi na pwede mga polo party, ginapahiway gina. Dan ako sa ang kuan mo, ang kaladlukan nga paglaptay sang virus. Ropino Ira Gavino may hapon gid kay Ana Sinoro, sa mga Juanisa kag Bulaca family sa Barangay Dumanan, Bacolod City may hapon gid. Alin kay Kent Bulaca Juanisa, Sonia De La Torre Delgado may hapon, Elizabeth Balaca Gamala, kay Rex Binarao, kapamati dira sa may Manila, Quezon City. Shout out ako sa pamilya Biato. Diding Alojamiento sa Antipolo, Pontevedra may hapon, sa kay Julie Militado Patrimonio. Raul Mandinda may hapon kay Nimisia Roques, Inday Blasa, sa kay Ligay Villares Archibar, sa kay Rosie Sidico ga monitor gid kada hapon, sila ni Alonan Soset, Rochelle Puhencio Susana sa Pandanon DSB, uy kay Kuya Romrom Rojo. Kuya Romrom Rojo may hapon da. Salamat kay Kuya Ram Rojo, no? Salamat gid idol sa imo nga concern. Palagi ni Kuya Rom Rojo nga alang-alang gid ko kati kada Sabado kag Biyernes kita di ka pungko kon hapon. Salamat kay Kuya Rom Rojo Wa kita da. Dennis Nuestro may hapon gid, George Gargasiran may hapon, Soset Pahi Marhin, Helen Sarita sa Morsias, kay Mercy Palacios Relatos, Eberlyn Miranda may hapon gid sa Dubai, no? Cory Bidaha, Armando Salvador Arcas, kay Eberlinda Miranda sa mga Suwarnaba kag Miranda family dira sa Palacasor, ginatamya lang may hapon, no? Balik kita, pabalik naton, balik ka report sa ato sa mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay nag-amat-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagkamuli ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan
ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols, you cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kaya ginapot-tuot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year, nga perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa tumalakat may hapon nila kay retired police colonel, my good friend, Placido Hintoleo and family. Ara kada si Mogli pre nga manukan. Musta nang manok ta? Why the reject? May hapon nila kay retired police colonel Placido Hintoleo and family. Sa kay Dennis Nuestro, sa kay George Gargasiran, Soseta Pahi Marhin, Helen Sarita, may hapon. Kay Mercy Palacios Relatos, da may hapon ha. Sa kay Cory Bidaha, sa Kuwait da, Armando Salvador Arcas. Sa kay Hazel Huhilia, kumari ko may hapon. Baryoga Ray dira sa DSB Pandanon, Kirina Villaflor sa Pandanon DSB. Damo ko pamati sa aton da, no?
Kirini Villa Florida mayong hapon. Melanie Calvas. Sakay. Paring kinalo sakay sa Tokyo, Japan mayong hapon. Gidrasi mo pare. Kamusta ang Tokyo? Tokyo man Japon ang Tokyo pre. Sige, check na mga report na gikas sa ato sa Patrol Unit Report. So naon ta report ni Aksyon Art Tayhupon. Gikan sa New Government Center ni 24/7 vaccination drive sa syudad. Hindi ini pagamiton nga rason agod nga makagwa ka sa tion sang curfew suno kay Vice Mayor Elcid Familiar. Yari sa Aksyon Art Tayhupon, line number 3 sa report. Aksyon Art mayong hapon. Sabi ko gani kung uway na po ba? Ha? Sili ko, abi ko ay nagsimpo. Hindi tagaan kag chimpo kay importante ka. Bagay, kagway labot nga importante. Kabalungan ako nga diriga monitor mismo ang mga politiko. Sinigay sa Accelerator ka program. Piyo ka ba? Kag hindi na kamuda. Sige lah, kung may ara, ulos likan talang ka. Sinituliyo na lang ko. Hindi ko na kay retired ka na country. Kasi may mga lorije kada bla. Ay, di na. Inang kal black surat namiglis ang kal kung butahan ka payas, no? Oo, kal bala. Gusto na? Abi ko, hindi ka mag-conforme kay hindi ka patagaan kal kung tagaan nyo ko kal. Ang akon malang yan, sir, tilawan mo nga hindi magatag nakarga ganing ang baka sa van. Oo, kalpa? Ang kalbo pa. Kita mo kikarga ganitong sa Salvador Directo tong baka. Gani. Kaya mo na nga kinanglan, maging maaluan ka sa Rindulio. Eh, makaigo gani ang baka sa van, ang kalpa yan. Kung sa English, spread the sunshine. Tama, di kapaya. Hindi ang balita mo niyo, sila yung Vice President Pamilyanan, sila yung actually ina mga initiative sa city, please hindi nyo ginpagamiton bilang alipay o rason na ang iban magwaya bisan pa may curfew ordinance. Kaya sila niya ang 24/7 na vaccination activity, ang tuyo sila, ang mga nag-aubra kung adlaw, na kung pagkatapos out nila sa office, hindi na sila way na tempo magkato sa vaccination site. At least kung may 24/7 na vaccination sites or center, makakato to sila aksonere. Amo na ang ginutuyo sila. Hindi din sila ni Vice Mayor nga nung kagid kamo nga magwa nga mahambal ka sa pulis nga makato ko sa vaccination bugatitla ka na bla nga kay hindi ginaya pwede nga sahi sa rason. Pamatian ka si Vice Mayor si Pamilyaran nga mong chairman sa local IETF. Aton ang approach or ang isa ka strategy sini nga nakitaan sa mayor or sa AOC. Nakadamo kita kauturan nga night shift. Or ang day shift early pa ang sulod sa obra pagwa nila tapos ng aton vaccination. So siling ni Mayor why not nga 24/7 kita. Okay. So ang curfew pwede na sila ma-excuse. Pwede may kung ano siya ako na lang alang kasi curfew ta 10 o'clock. But then kung mag-ara kada nakitaan ka sa pulis, pakita mo ang imong vaccination card na bago ka na curfewhan kada or ara kada sa mo na nga oras, ito mo may job or nagpa-vaccine ka kasi you are excused action. Yes, but hindi man dapat ni paggamiton sa iban nga luyag lang nga magwa nga malangan dason kumadakpang police reason nga mapabaksin. Yes. Kaya base niya na din ka makadto niya mapabaksin ko kung di ubog sa giligya. Wala sa Amerika. Kaya ni Vice Mayor si Pamilyaran, sila nga nung kagid gamiton ba ni in a responsible way para na makabulig hatag ng oportunidad nga magkapabakuna ang mga nagatrabaho sa adlaw nga wala tiyempo kag kung may tiyempo na kung magawa na sila tapos na ang vaccination sa mga vaccination centers.
ang ka-aksyon nyo, Aksyon at Taiho po na nasa balita o nasa aksyon sa pagkulod Aksyon Radio. Sa balita, nasa aksyon. Amogid na gusto ginahambali Aksyon Art kagahambali Vice Mayor Elsit, hindi tapag rason ang bakwan, ang vaccination kung gagwa kayo kung gabiti. Gusto rin ang hambali Vice, ito vaccine ka, ubog ka, hindi na ya. Ang bagay si Muya Rikta ka sa Silda numero 3. Ayos! Dugang kanta ang ato sinimaksyon balita pagkatapos lang sa ato sa importante dugang pa nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maalam. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga po nila sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, mga taxi driver naton nga monitor gid. Migo ko Jojo Liguan is lagli ni Migo ko man Vicente Similiano bla dara sa chicken. Toto Jojo gid dira nang permi ka kwan. Nagatambay kon hapon. Ang aton nga mga kapulisan sa police station number 10 ga monitor gid sila wa. Full force na sila ga monitor. Hoy sa aton gali nga mga pumuluyo bla.
Remind lang ka mo kung gabi bla ka kung kagahon. Luwaligmat ka makita may nagapanglibot-libot naman kuno kung gabi. Nga may dalas lakyan bla sa mga subdivision. Basiga pagita naman sa lakaon bla. Mga kawatan dan subong medyo ga-level up naman mo. No, ga-level up naman subong sang ila sini nga operation. Di pa sa lakyan sila subong. Mga van na subong ginadala nila kay kung may dako-dako sila nga hakuton sa kaon nga balay, at least may kargahan sila sang mga kwan, sang mga items. Ay, puwerte, no? May nga po nila kay Engineer Manuel Miraflores, Cuales. Engineer, may nga po na si Mumusta ka da? Why kita da? Sa kay Iboni Botser sang Germany, ara sa ga monitor sa aton, wa? May hapon yung si mo, ha? Labi na gid kay Eberlyn Miranda, ha? Ana Sinoro, amo ni sila always nga naga-monitor gid kada hapon sa inyo paltutunan. Engineer Arthur Normandy, dira sa Puente Villa, sa Vision Barangay Mansilingan, may hapon gid. Kay Engineer Marlon Posisyon and family dira sa Alangilan. Ga monitor gid sila kada hapon, no? Kay pare ko da Manuel ko dira sa Silay, mayong hapon gid ah. Malandara nga pagpamati sa syudad sang Silay. Action Report, afternoon edition, Sabado nga presentation, magatakop ini temporaryo. Mabalik naman ini sa Runa, same time, same station. Aton sa ning patrol unit report in action. Nga napalagad karong hapon, Action Artay Hupon, Action Dale Salazar, back to back kay Action Ninyo Bugina, nga piloto sa Patrol 2. Opo diri sa itong technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa itong IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinabaya, kita karon Action Night Patrol, las 9:30 hanggang alas 11. Ako naman sa Action Eric Magbanua, salamat kids sa inyo pamati. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!